Pag may trace ang old food, ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pantuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sang akon nga bana na stroke na siya.
Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa ako negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon, basta radyo, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin lider kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang fireworks o kon palupok? Una, blast or burns without amputation. Ikaduha, blast or burns with amputation o kon ang pagkautod sa bahin sang lawas nga nalukpan. Ikatatlo, pagkapila sa mga mata nga posible mahulog sa pagkabulag. Ikaapat, tetanus. Ikalima, pagkamatay. Gani, likawan ang paggamit sang palupok, ilabi na subong nga holiday season.
Christmas, Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, impunto las 2, ang takna sa hapon. Maayong hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita, pinaagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa mga sa aton sini nakatunin na sa 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Hello and good afternoon sa tanan dira nga naga-enjoy sa ilang sini iyang ulo unwind pinaagi sa ilang sini nga radyo. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Hello sa tanan dira nga lola kag lolo nga nagapamati na sa aton sini iyang 630 kHz, 630. No? Tanan nga malabutan sa ato si pagwaragwag sa 630 kHz. Sa hindi malabutan sa gahapon, welcome, gina-enjoy kita, pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Sa hindi malabutan mga kabombo sa aton sini nga 630 kHz sa gihapon pwede gid ka enjoy pinaagi sa aton sini iya nga live audio streaming pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Again, www.bomboradio.com.
www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos ng Pilipinas kag sa bugos. Palihog lang da Bombolito pagayon kag Bombo Anthony. Sa mga naga-enjoy na dira karon sa aton siniiyang Bombo mobile app, no, pinaagi sa pag-download sa aton sining Bombo mobile app sa ila sinitag sa ka-cellphone. Hello and good afternoon. Naga-enjoy sila sa aton siniiyang crystal clear nga live audio streaming. By the way, good afternoon sa aton siniiya nga mga nagapamati na dira ho. Dira sa may Auckland, New Zealand, si Darwisha Torrance Lebrando. Mobolito, gadungan siya sa akon. Darwisha Torrance Lebrando, dira sa may Auckland, New Zealand. Hello, Miss Jazz. Kindly greet Lebrando kag Bonza family. Avid fan gid sang Bombo Radio. Kindly greet on air. Thank you so much, Darwisha. Dar, thank you so much and good afternoon. Kamusta dira ang December sa may Auckland, New Zealand, no? Sa mga Filipino communities dira sa may Auckland, New Zealand, good afternoon lang dira sa inyo. Ginagreet ni Darwisha ang iya sining pamilya. Sanday or ang Lebrando kag Bonza family. Good afternoon lang gid. Wala labot sina mga kabombo, ari ang aton siniiya nga isa pagid ka greetings salin sa kay Bombo Gracelyn Parcon. Liya Miss Just pag-greet ang amon sini nga church sa St. Peregrine Parish sa may sitio Camayan, Cadiz City. Amon ina siya nag-parish na amon church, Miss Jazz. Oh, sige, thank you. Thank you, Bombo Gracelyn Parcon Lobaton. Ag sa mga nagapamati dira sa St. Peregrine Parish sa sitio Camayan, Syudad San Cadiz. Good afternoon lang gid. By the way, ari-aning aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki. Produkto sang Bombo Music Festival 2019. Ang ini nga bahanon gin compose ng aton si local na composer mga kabombo si Sir Ed Miraflor Jr. Kag ang nag-interpret sini isa ka duo mga kabombo. Ang beautiful na si Jasmine Gatoslao kag si Tim De La Rama, no? Ang gwapo nga laba buhok nga si Tim De La Rama kag si Jasmine Gatoslao ang gwapa man nga laba man buhok. Yan mga kabombo ang ilan sini nga ambahanon Someday When I Am King. Aton na tawon sa Facebook Live. Someday When I Am King was written as kind of a dream for a simple person not really living in the privilege of royalty, but they don't treat it as a privilege, but more of as an inherent right. The song was written for a special someone, and it's more of a love letter and asking her to be my future queen and building a kingdom we'll call home and building a future with her, with our prince and princess. Birthright, but my cap will be my crown, the broom will be my scepter, and the stool will be my throne.
The dogs will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am king. We don't need the bed of roses, the curtain is our purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. In our rags we'll look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when I am queen. Philippine Standard Time, 18 minutos na, kung 13 minutos na nakalipas. Sa taknang alas 2, sa muyad mga kabombong aton sinipamukas, nga ambahanon, Someday When I Am King. Gen composed Sir Ed Miraflor Jr. Bugalon kay kita nga taga-dirigid sa mga syudad sang Bacolod. Kagagin interpret man sang nagduet nga taga-diriman sa ato, no, si Jazz Lavin Gatuslao and Tim De La Rama. Ang moy guwapo nga long hair kag si Jazz. Grabe man na iya si Jasmine, no? Gatuslao, grabe man na iya iyang beautiful face and beautiful voice, mga kabombo, no? Produkto sang Bombo Music Festival 2019, kung kamo mera man sang abilidad ka angay sina compose na kamo subong, no, kag hulaton naton ang aton siniiya nga mga suki, hulaton naton kon mapustro na aton si masunod nga Bombo Music Festival.
By the way, good afternoon lang dira sa aton sini nga nagalantaw sa YouTube channel. Although gaamat-amat na sila damo, no? Don't forget ha, pwede ka mo ka-check sa aton sini nga mga YouTubers. Kindly check sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki sang aton sini nga YouTube channel sang DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Good afternoon lang dira sa kay Abigail Marinas watching from Makati every day, no? Mga suki tanan ni sa YouTube, no? Mary Jane Ferrer, good PM, Miss Jazz Patamiaw sa kay nanay ko Feli Ferrer, gapamati gid siya pirmi sa Bombo. Thank you so much. And of course, Isabel Cantila, Miss Jazz, good afternoon. Paki-greet advance 47th birthday for tomorrow, December 7 sa akon manghod nga si Budok Kalyaw dira sa may Haba, Candoni, Negros Occidental. God bless and more power to your program. Mary Jane Ferrer, ari lang kami diri Miss Jazz sa Purok Laurel, Masilingan, 78 na si nanay, kag hindi na gid makakita, medyo hina naman niya si pamatin-an, pero nagasigabong gid ang Bombo Radio gapamati sa imo program. Nanay, thank you so much, no? Sa kay Nanay Feli Ferrer, no? Nanay Feli Ferrer, God bless you ha. Magpakabakod, no? 78 years old na buwas gali si Nanay Feli Ferrer. Advance happy birthday, Nanay Feli Ferrer. Kag subo man si Clinea Acolyador, good afternoon Ms. Jazz. Please greet George Waker, Barney, and Ephraim Juarez, always watching Bombo Radio. Watching from Ibi Magalona. Thank you so much, Clinea Acolyador, no? Mary Jane Ferrer, and Isabel Cantilla Abigail Marinas. Ang akon sining mga suki yaho diri sa atong programa kahapon lamang. Good afternoon lang gid sa inyo, no? Kag sa aton si mga dear listeners man sa mga nagalantaw man sa aton sining Facebook Live. Hello and good afternoon. Sa mga suki man naton sa Facebook Live ara si Ma'am Juvie Sarge Amodente. Hello Miss Jazz, watching with you. Ana Sinoro, good afternoon. Mga suki ko niya sa Facebook Live, no? Sheila Diego Cabalfin, good afternoon. Diri sa may dos hermanas Talisay. Good afternoon. Asil Nosnak, Lisa Canson, ready to watch your program while lying down. Rest for a while. God bless and advance Merry Christmas. Thank you so much, Lisa Canson. And of course, dira sa Hong Kong, si Yang Celeste. Good afternoon. Ivan Cerveza, Joy Cerveza, and Tate Eddie Cerveza. Dira sa may Bagroy, Bago City. So sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki sa sining nga hapon may ara naman kita sang kasaysayan nga igapaambit sa inyo, no? Sa aton sining nga dear listeners, kag kung kamo may ara man dira nga ipaambit nga mga kasaysayan, i-email lamang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info, no? In small letters, i-email lamang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Mga kabombo, no? May promo man o kung wala, may premium man o kung wala, importante maka-share kita sa aton siniya nga mga kasaysayan. Kag syempre pa sa aton siniya nga mga nagapasakop, bao naghilapit na lang. Today is December 6. O pila na lang kasi mana kag Christmas Day na mga kabombo, no? Sa aton si mga dear listeners, kung gusto ninyo nga magmangin milyonaryo, wala gid sang imposible. Pwede gid kamo magmangin milyonaryo sa aton siniya nga grand draw. Sa aton sini nga 1, 2 panalo promo sang Bombo Radio kag Star FM year 20 na ni mga kabombo, no? So padala na kamo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Kag syempre pa sa nasiling ko na gani, no? May ara pa kita nabilin nga mga sinema, mga inadlaw para sa aton sa daily draws. Kung magbubo kamo sa inyong mga entries for the grand draw, preparado para sa grand draw, may chance pa ina. Kay ongoing ang aton sa daily draws, no? Ang aton sa daily draw prizes is 500 pesos, and of course ang aton sa iyang premyo nga cash may pares pa, no? Nga balde
nga dry goods worth 650 pesos. So ano pang inyo sinigahulat? Magpadayon na kamo sa paghimo sang madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning mga kabombo, no? Sa aton sining mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, wala labot sa 1 ka milyon ka pesos naton nga premyo sa December 25. May ara pagkikitaya nga 50,000 pesos, no? 4 ka mga winners naton ang magadaog sang 50,000 pesos. Definitely here in the Visayas area may ara kita sa magadaog sa aton siniya nga mga suki diri nga naga entra sa aton sini nga promo. So padala na kamo sa madamong entries sa nasiling ko na gani, no, kadamo gid sang tsansa ninyo. May ara pagig kita wala labot sa 1 ka milyon ka pesos nga grand prize naton. May ara kita sang 50 pesos nga regional prizes naton. 4 ka bilog, may ara pagig kita garantisado nga diri sa aton. It's guaranteed prizes here in our area sa may Bacolod City and Negros Occidental. Ang first prize winner naton magabaton sang 15,000 pesos. Sa grand draw niya, ang aton sa second prize winner magabaton sang 10,000 pesos. Ang aton sa third prize winner magabaton sang 5,000 pesos, mga kabombo. E ano pa nang ginahulat nyo man? Abe, magparesel na kamo, pinaagi sa inyo si mga damo nga entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Ariho, bakal kamo subong, abe. Follow Miss Jazz, no? This is for your own good, para nga ang aton sin nga handom nga magmangin milyonaryo, may dako nga tsansa, no? Bakal kamo subong sa wala pa din ang kabakal, ang iba niya ti nakahimo na, pero bakal pagig kamo, no? Basi malipat kamo ang aton siniya nga mga proof of purchase nga gamiton, amo ning aton sini nga mga produkto ay ho, ang Silver Swan sukang puti. Ang Silver Swan sukang puti, di bala aton ginagamit sa kusina almost every day. Kay sarap asim, ining aton sini iya nga langgaw nga kanamit gid baya, no? Basta iya ka Silver Swan sukang puti, sarap asim. Mayara pag kita Silver Swan, wow, sarap, all-in-one seasoning, siguradong wow. Siyempre, ara pagid ang aton siniya nga produkto nga baklon nyo man subong, no? Ang Orocan, maayos ang buhay mo. Pagkatapos, ara pagid ang Rexona, no? Kinahanglan gid naton everyday para nga fresh na fresh ang aton sini nga baho sa aton sini nga armpit, ilok. No? Kinahanglan mag-usar kita Rexona after every bath, no? Use Rexona after every bath para hataw sa galaw, no? Rexona. Another one, Alfonso Brandy. Gets ang lasang hanap mo. Alfonso Brandy. Bakal man kamo sa mga matahom pang regalo bala sa Christmas, no? Ang mga jewelries, watches, o kung bisan ano padra nga mga alahas or bisan ano lang nga pawned item, no? Kada bakal nyo dira may ara kamo sang abi, like for example, ang balor ninyo is 3,000 pesos. Sa 3,000 na damo na nga mga coupons ang mahimo na ang himo ninyo nga proof of purchase, no? Kay isa ka coupon for every 100 pesos per purchase sang jewelry, watches, o kung bisan ano lang nga pawned item, equivalent na ina sa isa ka entry. How much more kung 3,000 pesos ang balor sa inyo sinibaklon nga relo, no? Ipanghatag, igiregalo during Christmas? Why not, no? Ang panyawan, pwede gid ang panyawan. Said panyawan, basta panyawan, manunggal. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, ano pa din ang inyo sin ginahulat? 6 milyones ka pesos nga balor, no? Sa aton sini iya nga total prizes. Ginapanghatag naton hasta na sa grand draw this coming December 25. So padala kamo sa damo nga entries agud nga tanan nga mga non-winning entries sa sulod sang 7 ka semana naton nga padala sa madamong entries, no? Kay everyday may chance pa kami magdaog sa aton si daily draws from Monday to Saturday. So tanan nga mga non-winning entries amo na siyang qualified para sa aton si grand draw this coming December 25, no? So kung sa ano pa gabangko kamo, gasupot kamo sa damong entries, pinaagi sa pagpadala kada semana sang damong entries, no? Wala labot nga ti gasupot kamo para sa grand draw, may chance pa kamo nga magabutan sa aton sini nga daily draws. E ano pa dang ginahulat nyo man, ari ng chance ho nga may ara kita sa 1 ka milyon ka pesos
sa kapuraot nga daan subong niya. Grabe mo, no? Ang Bombo Radio Philippines wala gid nagbuya para gid sa inyo, para mabuligan kamo sa kapigaduhon nga gina-experience naton for almost 2 years due to pandemic. Okay? Sige. Dugay-dugay, I'm sure. Basi, standby ka mo. Basi pa lang dugay-dugay, no? May ara kita sang winner, mga kabombo. Basi diri pagabasahon sa aton si palatuntunan kahapon lamang. So, standby ka mo dira. Kay wala kita na kay balok. Bisan kami diri, wala kami kabalok kung ano oras paghalawagon ang mga winners. So, standby gid ka mo. Isa ina sa sekreto, no? Kung gusto ninyo nga magdaog kag maklaim ang inyo singa premyo, piho-piho gid, pamati gid sa Bombo Radio. Kay kung lawagon na imo singa ngalan, makakadto ikaw sa deadline na ginhatag, no? Ang aton sinigagin allot nga panahon, 6 hours. So, dako ang tsansa nga makakwa ka gid, especially kung lapit man lang ikaw. Bisan ang lagyo nga mga lugar kay 6 hours, layo na or dako na nga panahon, no? Para nga mag-claim sa imo premyo. Pero bisan 6 hours kung wala ikaw nagapamati, kag wala man to nagapamati matupad balay mo, okay lang na kung may nakabati kag hambalon ka, oy nagdaog ka to ho. What if wala? Damo na gid ang mga na-disqualify bangod na forfeit ang ila sa premyo nga ang kwarta nangin bato pa. It's because nga pabuyan-buyan wala nagapamati. So kinahanglan mamati gid. That's one of the very secret no sa aton siniya nga mga promo diri sa Bombo Radio. I know you're listening bangod kay ti mga listeners gid kamo avid listeners ng Bombo Radio. No, pero kung kaisa gakalipat Okay? Sige 1, 2 Panalo Promo Part 20 sang Bombo Radio ka Star FM. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa. Siling ko gid daw diri gid lawagon ang isa sa mga winners naton today, December 6, 2021. Am I right? Bombo Anthony? One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Okay, mga kabombo, ari na ang aton sining second winner. Siling ko gid diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Aton si second winner for today, December 6, 2021, no? Aton si second winner naggamit sang Silver Swan bilang proof of purchase. And of course, ang aton sining winner, may ara kita yung supervise ni sa aton siniya nga FDA kag DOH representative. Kung wala ni sila, hindi gid ya pwede, no? Diri sa Bombo wala sang hocus pocus. Tanan niya dapat gid may ara kita sang Food and Drugs Administration representative, hindi gani sa Department of Health, no? Kay hindi pwede, that's patakaran, no? Na kinahanglan din naton pag i-violate ina. That is why wala sang hocus pocus, wala sang scam diri sa Bombo, no? All reality. Kung nagdaog ka, daog ka gid. Kung nagabutan ka, ikaw gid ang nagabutan. So, ang aton sining winner, taga Gaisano Grand Main, Bacolod City. Nag-work na siya guro sa Gaisano, no? Gaisano Grand Main, Bacolod City. Congratulations sa imo, Lim Gloria. Lim Gloria, ikaw ang aton sining winner. Second winner for today, December 6, 2021. Another, sa paglawag ko, Lim Gloria sa Gaisano Grand Main, Bacolod City. Ginalawag ko subong imo singalan starting 2:26, no? 26 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. You have 6 hours to claim your prizes. Para hindi ma-forfeit, you should be here, no? On or before 8:26, no? Ginalawag ko subong imo singalan. So kinahanglan ari ka diri on or before 8:26. We have 6 hours ga-allot sa imo para sa imo siniya nga pag-claim sa imo premyo, no? So para temprano pa ari man lang ka diri sa may Bacolod, claim it now, no? Come on down. Come on down, Lim Gloria, Gaisano Grand Main, Bacolod City.
Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Okay mga kabombo, sa aton si mapinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki ang pila din naton ka mga nagpadala sa ila sini nga mga mensahe. Good afternoon lang gid. Rochelle tubong Banwa Padernal. Hello Miss Jazz mayong udto. Hello taga Iglawan. Di ini gani Rochelle ang taga Iglawan, no? Rochelle tubong Banwa Padernal. Hello and good afternoon. Sa imo Miss Jazz kag hello lang sa taga Iglawan. Sige Salamat gid si Leopold Sibog. Leopold Sibog, good PM Miss Jazz watching here sa Banwasang Ibi Magalona. Enrique B. Magalona. Sa Banwasang Ibi Magalona, good afternoon gid sa imo. Leopold Sibog, mayong hapon. Kag syempre pa sa aton siniya nga mga nagpareser sa aton sini nga YouTube channel. Ara pagid ho, wow, daw nagadamo na gid ang aton siniya nga mga suki sa YouTube naton, no? YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Come on, try to check it out. Okay, sa isa ini siya ka confectionery. I'm so sorry hindi ko mahambal ang inyo siniya nga confectionery nga balaligyaan, no? Ang inyo sini nga kusina, no? Basta pagkaon. So, good afternoon agad sa imo. Ginag-greet niya, Miss Jazz. Good PM greetings for our Lola Evelyn. Lola Evelyn Sola, sang La Carlota City. Love the quote. Oh, thank you. Thank you so much with all the 2466 nga mga emoticons nga tagipusoon. Thank you so much dira sa may isa ka confectionery, no? Sa isa ka kusina dira, no? Ina-greet lang nila si Lola Evelyn Sola sa La Carlota City, no? Hindi ko mabasang inyo siniya nga full name. I'm so sorry, no? I have to follow protocol. Mary Jane Cabellieta. Good afternoon, Miss Jazz. Sa kay Mary Jane Cabellieta. Kag Mary Jane Ferrer, thank you, Miss Jazz. Yuhum gid. Samtang nga pamati ang akon sininga Iloy. San batian niya ang iya sininga ngalan. Hi, good afternoon sa liwat. Advance happy birthday for tomorrow, Nanay Feli Ferrer. Si Nanay Feli Ferrer, medyo no? Medyo hindi na mayo ka bati, kag subong medyo hina na ang palamatinan, no? Pero that is why nagasigabong ang Bombo Radyo kay nagapamati gid aton si birthday girl for tomorrow, Feli Ferrer. Okay. Sa buwas gid man, no? Okay. Advance 47th birthday for tomorrow, December 7, sa kay Nanay Feli Ferrer. Greetings coming from okay. Alain man niya gali. Lain man niya gali. Si Isabel Cantila, amo niya ang naga-greet sa advance 47th birthday for tomorrow. Sa iyamang hood. Okay. Sa iyamang hood na si Budok Calyao. No, dira sa may haba, Candoni Negros Occidental. God bless and more power. So, advance happy birthday sa kay Budok Calyao. Greetings coming from Isabel Cantila. No, that's gonna be tomorrow. Nagsuli ang akon pamasa. Kag si Mary Jane Ferrer, subong gidya, nagapamati, hindi birthday ni Nanay Feli Ferrer. Ako hindi nagapamati lang siya. Sige. Thank you so much, no, sa kay Mary Jane Ferrer. 78 years old na ya, no, si Nanay Feli. Kag ara sila sa may Purok Laurel, Mansilingan, Bacolod City, gasigabunggid ang Bombo Radyo. Sige. Pardon me kay do nagsala ang akon si pamasa kay kay isa ang mata ni Miss Justy. Di naman kita bataon, 52 anyos na si Miss Just, kung kaisa nagamurot man ang aton siniya nga pananawan. Sige, salamat gid. Try to check it out. Try to check it out sa aton siniya nga YouTube channel, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palamati para nga makabasa man ako dira sa inyo siniya nga mga mensahe. And don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell below. Okay? Sige. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Magabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini.
Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Eastham 6, Mansilingan. Kagdala ko subong nga akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides ang iya nga signal sa amon nga place nga kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radio, bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radio. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid ni nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radio. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya.
Kung may bahin sa suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos, dugang jutay nga kapital sa akong negosyo man. Para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko, nga ara dira, nagapamati, kag nagalantaw sa Bombo Radio. Ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo, nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon. Basta Radio, Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Philippine Standard Time, 44 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Antes pa man sa tanan arian na yung aton sa pag-award sa aton isa sa mga winners. Magapamudbud naman kita sa mga papremyo, mga kabombo. Amo ni bilang ginasiling ko yung ati. Dito sa bombo ang promo, ang premyo amo ang nagahulat sa tao. Ang premyo amo nagahulat sa winners. So ara na, hindi pwede mapahulat, no? Aton sining winner, ara si Bombo Gracelyn Lubaton sa aton sini iyang Studio B together with our winner. Okay, ready na si Bombo Gracelyn. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Bombo Jazz, live kita subong sa Studio B. Nakakupod naton aton nga winner. So isa lang kadlaw po, wait Bombo Jazz. Kag subong magabalik naman kita sa paghatag sang mga papremyo. So subong Bombo Jazz, kaupod ta si Ma'am Maria Nori Arhel, taga Bago City, Barangay Sampinit. Ma'am, kamusta may hapon? May hapon man, daw medyo kapoy-kapoy po in the of the Lord. Siguro by the grace of God. Kay daw late na ni ma'am. So, thank you so much. Thank you kay Lord. Thank you sa tanan. Thank you sa taga Bombo Radio. Nakahingabot no? Nakahingabot. Yes, Bombo Jazz, right time and in the right place. Diri sa Bombo Radio, Bombo Jazz, no? So, Bombo Jazz, ang atong sininga tagdaog nga si Ma'am Maria Nori, ang magabaton sang 500 pesos nga cash, kag isa ka balde nga may unod, no? 650 worth of groceries, Bombo Jazz. Sa aton sininga 1-2 panalo Part 20 promo. So, ma'am, ready na? Ready na. Okay. Sige, handa aton mga kamot sa pagbaton sa premyo nga 500 pesos nga cash. May isap ta, mama? Sige. Okay. Una nga hatag. 100. Kasi 1 peso lang wala. 100 pesos. Sige, 100 pesos. Ikatuwa nga hatag. 200 peso. Ikatatlo nga hatag. 300 peso. Ika-apat. 400 peso. Pesos. 500 peso. Pesos. Okay, Mama Jazz. Dara na sa aton nga winner ang iyang 500 pesos. So, ma'am, anong aton nga paggagamitan sa thank you so much kay daw additional ginisang akon nga wala unod nga bulsa. Thank you so much. Ma'am, kon sa yoron lang bala, ma'am. Ang amon plite ahaw-ahaw lang ginupod ko pa akon ko worker sa barangay Sampinit, barangay Hall ng Sampinit. Thank you. Kag may hapon kay Kap sa amon nga barangay captain, abisa nga daw na napulakan kami isa ka barangay tanod namon. So ari kami subong happy man kami kag thank you gid sa Bombo Radio and Star FM. Kabay nga sa sunod nga draw sa last. Ako makakalusot naman. Thank you. Thank you kay Ma'am Jazz nga taga Sampinit man ang iya ka darling. Hello, kilalang kilala gid. Yes, Ma'am Jazz. Yes. So kita na ito sa Christmas kag New Year. No? It's our tradition nga makakadto dira. Oo. Din ka mo dadampi nay, din ka mo dadampi. Kalayugan, barangay Sampinit. Kamuya sa Purok Mainabyanon. Bao. Tutulan gid gali oh. Tani makakita nay man kita. Sa kay nanay daho ate sige Naglingi ko na ma'am sa imo. Very beautiful. Thank you so much. Beautiful ang staff, beautiful ang tanan-tanan kag pura mga gwapa and gwapo diri ang personnel sa Bombo Radio. Oo, kay mga baguwen nyo, kag baguwen niya, mga gwapa ginaiya. Oo, Mama Jazz, gala pa diri ako natay. O kadis ka lo, kadis. Pwede ma'am kambaliwat ng jazz. Yes. Abi mo nagapamati ko sa imo Bombo Radio, sa inyo Bombo Radio. Sign on and sign off. Wow. At 9 o'clock naga Santo Rosario ako upod sa Bombo Radio. Ma'am, nakakita na yung personal, wala dito sa bago. Ikaw na amo nakita, ikaw wala kita sa amo. Kikita na ito sa December 25 kag sa New Year sa gabi Yes, oo. Mama Jazz, looking forward man ko. Abis lang wala ko to. Oo. Kadto kami, madiretso kami sa Cadiz. Okay, Cadiz mo, ma'am. Makauntaw ga. Okay, ma'am, ano ganing nga brato danay?
barangay utility ako sa barangay Sampinit. Upod ko akong partner. Very Okay, good. Bombo Jazz. Oo, sa barangay gali naga-tenir mostly, no? Sa iya sining adlaw-adlaw nga mga buhi si Nanay Maria Nori. So, Rio, ihatag ta ang isa ka balde nga damo unod nga mga grocery goods. Abi mo, Bombo Gracelyn, nagapamatuod lang niblang ginahambal nga ang Bago City, Bombo Country. Halin gina sa una. Oo, bot silingon niya ti kalabanan, daya if not all, gapamatigid sa Bombo Radio. Thank you. Yes, so thank you man no sa aton sa nga mga tagpalamati dira sa Bago City, no? Kabay pa nga makalagaw man ta dira Bombo Jazz. Gani man. Oo, Jazz. Ara kami sa Villa Cristita. Maskin di battery lang akong radio. Ginasustiner ko ang battery. Magbakal. Para sa inyo tanan sa Bombo Radio. Wow. Thank you. Oo. Doon, mas speechless ko Bombo Jazz kay Mama Maria Nori, no? So, ari nanay, ang imo sininga premyo na mamba taliwat. Oh. Thank you to all of you sa staff kag sa mga manager sa Bombo Radio. Sa amon sa barangay Sampinit, hi kamo tanan dira. Salamat gid. Without God wala ini atanan. Thank you so much. Merry Christmas, Nay. Merry Christmas sa tanan-tanan sa taga Bombo kag sa aton tanan-tanan. Okay, basta radyo. Basta radyo Bombo. Number 1. Number 1. Kanta pita, Nay. Number 1 ang Bombo Radio. Number 1 ang Bombo Radio. Okay, Bombo Jazz. Balik na sim man. sa studio ni si Bombo Grayson Labaton para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Bombo! Okay, maraming salamat sa kay Bombo Gracelyn and of course sa aton siniiya nga winner bote kasi manwagid no sa mga taga-syudad sa Bago dira. Good afternoon, no? So padala pagi kamo sa maraming entries agod nga who knows basi taga-syudad sa Bago ang mangin masunod nga milyonaryo, no? O wala sa imposible, no? The ball is round kun sa basketball pa. So this is for everybody, ang chance for everybody nga magmangin milyonaryo. So padala lang kamo sa mga entries. For the more entries you send, the more chances of winning and to become a millionaire this coming December 25. Antes mo sa tanan, ari anay aton si kahapon lamang today in history. Aton siniiyang Philippine history, no? Labi na gid sa aton siniiyang national hero God Jose Rizal nga this coming December 30, no? Pula ang kalendaryo and it's gonna be a Thursday. Pula ang kalendaryo bot silingon national holiday, no? Kay ika-125 ka tuig na ina nga death anniversary sa aton siniya pambansang baganihan, no? Ang aton sininga national hero mga kabombo, no? Kay sa kaangay nga pet sa subong adlaw sa aton siniiya nga kahapon lamang today in history with some memorabilia, no? And photos sa kaangay nga pet sa subong adlaw Disyembre 6 sa tuig 1896 mga 121 ka tuig na ang nakaligan. Sang ginsuguran amo gid ini ang adlaw December 6 of 1896. Amo ini ang adlaw mga kabombo sang ginsuguran 121 years ago sang tagdumalahan sang nagsakop sa aton diri sang Spanish military, no? Spanish military court mga kabombo sang ila ginsuguran ang pag-try sa kaso ni Dr. Jose Rizal. So ginsuguran ini sa December 6 of 1896. Ginsuguran sang Spanish Military Court ang trial ni Dr. Jose Rizal sa ginpasaka, no? Dumduman naton for your information sa aton siniya nga mga bag-o henerasyon sa ginpasaka nga mga panumbungon sa iya sini. Ano gani ang mga panumbungon, no? Mga kasong ginpasaka kay Dr. Jose Rizal: sedition, rebellion, kag conspiracy, no? Si Dr. Jose Rizal nga una nga ginbilanggo sa Barcelona, Spain, tubtob nga ginsaylo kag ginpapauli diri sa Pilipinas kag ginpriso naman sa Fort Santiago.
Si Rizal ang naulamid sa natabo nga revolusyon sa tung August of 1896 nga ginpatigayon sang katipunan sa pagpamuno ni ka Andres Bonifacio, no, sa handom nga mahilway kita sa pagsakop sa mga dumuluong katsila. Apisar nga initanan nga panumbungon ang ginpanginwala ni Rizal, no, so ginpato-pato lamang ini sa iya kay gin-deny man iniya ni Dr. Jose Rizal. Apang ini siya ang gin-execute gid, nadutlan gid siya sa among mga kaso, gin-execute siya. Pinaagi sa firing squad, no, isa sa mga pinakamasakit nga pagpatay, no, pinaagi sa firing squad sa iya, natabo sa December 30 of 1896, mga kabombo. Dito sa may Bagong Bayan, ukon ang karon na iya nga Luneta Park, ukon Rizal Park, mga kabombo, no? So, December 6, ginsuguran iya sini nga trial, hasta na lang nga execute ang pagpatay sa iya. Kaya ginpapanaugan siya sang, kamatayon, mga kabombo, no? Ang iya sini iya nga ginatubang, ang iya sini iya nga kamatayon. So, that was December 30 of 1896. So, sa nasiling ko na, this coming December 30, magadumdum naman kita, no? Magahatag naman kita sa tribute sa aton sining nga national hero, ang Rizal Day, kung sa diin aton ini nga isaulugon, ihatagan tribute, no, iobserbahon ang naagyan, no, mapait nga naagyan, ilabi na kinagkamatayon sa aton sining nga national hero, Dr. Jose Rizal, mga kabombo. 125th birth anniversary this coming December 30. Kag syempre pa si Dr. Jose Portasio Rizal Mercado y Alonso Rialonda, mga kabombo, nabunag ini siya sa June 19, 1861. Kag isa ini siya ka Filipino nationalist, of course, isa ka polymath sa tong hingapusan na, no, sang aton sining nga Spanish colonial period diri sa Pilipinas. And he is considered the national hero pambansang bayani sa aton sining nga pungsod. Di Dr. Rizal, doctor ang pagtawag sa iya is because nga he was an ophthalmologist by profession, no? Kag nangin writer ini siya, na maayo ini siya magsulat, kag sumuman key member sa Filipino propaganda movement nga nag-advocate sa political reforms for the colony under Spain, mga kabombo. So that was 125 years ago when he was executed sa Spanish colonial government for the crime of rebellion after the Philippine Revolution. Inspired in part by his writings, broke out, no, ang aya sini iyang nobela, ang Noli Mitanghere kag ang El Filibusterismo. Para sa aton si mga bagong henerasyon, FYI, para sa aton si mga pinalangga nga mga hobenes dira, you ought to know this, no? Kay ti amo niya ang kabayan sa aton sini iya nga history nga nagahambal angon sa aton sini nga national hero, mga kabombo. Though he was not actively involved in its planning or conduct, he, Dr. Rizal, ultimately approved of its goals, which eventually led to Philippine independence. Pasalamat na lang kita yung bagong henerasyon niya, kaya ga-enjoy na lang kita, no, sa aton sini nga freedom, sa aton sini nga independence, sa aton sini iya nga peace and order nga klase sang pungsod, is because nga ti bangod lang ya sang mga hinimuan man ginbuhis ila sini nga kabuhi sa mga forefathers naton, sa aton sini iyang mga baganihan, amo nang rason ko nga gina-enjoy na ini naton, no? Dr. Rizal is widely considered one of the greatest heroes of the Philippines and has been recommended to be so honored by an officially impaneled National Heroes Committee, mga kabombo. That is why every 30th of the month of December, no, ginahiwat gid, it's a national holiday, ang Rizal Day, mga kabombo. So nasiling ko na, this coming December 30, aton dumdumon, aton nga hatagan sa tribute, ang tuman kaalam nga tawo, isa sa mga kabataan, Nanday Francisco Rizal Mercado, Don Francisco, kag Doña Todora Alonso Rialonda, no? Si Dr. Jose
Rizal, mga kabombo. Siya sining 125th death anniversary this coming December 30. Amoy ato mga kabombo ang aton sini kahapon lamang today in history. Kadto naman kita sa aton sini nga sulat sa sini nga hapon mga kabombo, malululipot malang ni ang sulat no? Ang sulat ni Janeline, no? Ang aton sini iyang letter sender si Janeline. Ang kasaysay ni Janeline iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lawang. Tawagan lang ako sa kay Janeline kag pulo na kami katuig maging kasal sang akon siniya nga bana. Kag abi mo Miss Jazz sa una nga mga tinuig aging kasal kami sang akon sini nga bana sang nag-upuray na kami bilang mag-asawa, wala gid kami sang problema sa amon sini nga relasyon. Ang hindi ko lang siguro Miss Jazz maintindihan kay sa masunod to mga first few years namon nga pag-upod bilang mag-asawa way problema. Pero sa pagkasunod to nga mga tinuig sa mga pila na to kami katuig nga nag-upod bilang mag-asawa, hinali lamang siya Miss Jazz as in nagbag-o gid siya. Hindi lang amat-amat kundi gulpi lang siya nga nagbago. Ang iya sini nga pagpalangga sa akon Miss Jazz daw kaangay bala nga nangin matugnaw na. Kag sa prangka nga sugilanon Miss Jazz bilang mag-asawa natural malang na iya mo no. Ang maglaving-laving kun gabi pero wala na gulpi lang nadulaan sang gana ang akon sini iya nga bana. Abi ko gani Miss Jazz bangod lamang sa iya sini iya nga kakapoy sa iya sini iya nga pagtrabaho kay in fairness sa bana ko Miss Jazz grabe giniya sa ka-responsable sa iya sini nga pagtrabaho no pero bangod abi ko ane una-una nakapoy lang siya kag gina-enchende ko siya bilang asawa gina-enchende ko siya kung hindi niya mahatag sa akon ang akon mga kinahanglanon man biologically kay ti kung kapoy ang bana mo ti syempre ako kung kaisa gahambal man ko na sa iya nga kapoy ako kung pwede, hindi lang anay. Ang mga pang mag-asawa bala Miss Jazz nga issue nga natural malang na. Pero, ang akon sini nga bana, una-una, gin-enchende ko siya. Pero sa ulihi Miss Jazz, sa tingala, nagid ako, kaya wala nagid siya gana sa akon. Ang yan sining relasyon sa akon, daw, ara lang ko sa balay. Mag-abot siya, okay lang ara ko, kay ti asawa ko ya, dependent pa na siya sa akon mo. Ang tanan niyang mga kinahanglanon sa sulod sa balay, mag-abot ako, di ginahatag na in fairness sa asawa ko. Pero, sang ulihi Miss Jazz, ako nagidjaya ang nakamutik nga ang lain nagidaya siniya pagtratar sa akon. Nga daw, ara lang daw timbang lang ko, daw wala na balang sa ginatawag bala nga init sa amon sini nga pagigugmaanay kag relasyon bilang mag-asawa. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, wala na kami naga-make love. Bangod sa iya sadto nga wala ko una-una nakahibalo. Hasta na lang Miss Jazz nga may nabalitaan ako nga isa ka suod namon nga abyan kumpare pa niya nga ang asawa sini close ko man. Ang asawa niya naghambal sa akon nga may ginapakikitaan nga isa ka babayi bataon ang akon sini nga bana. Una-una Miss Jazz syempre palangga ko yung bana ko. Bisan ano pang matabo ya ang akon sini iya nga pagpalangga, respeto, ara sa bana ko. Gina-enchende ko siya. Una-una, hindi ko magpati, naglalain gid ko. Pero sang uli, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, napamatud-an ko gid. Kung ano man ang mga pamaagi ko, sa amo to nga panahon, Miss Jazz, para sa ako niya, grabe gito ang naagyan ko. Nga para sa ako niya, amo gito ang pinaka-biggest blow sa amon siniya nga pag-inupdanay bilang mag-asawa. Napamatud-an ko, Miss Jazz, nga may ara siya sang iban nga babayi. Kag sanggin prangka ko na siya, Miss Jazz, sa amo to nga sitwasyon, siling ko, handa ako nga kung ano manggid ang malain nga matabo sa amon nga duha, sa amon nga relasyon, kay ti may ara kami sang duha ka mga kabataan, Miss Jazz mo. Hindi ko gusto ya nga maguba lamang kami sa chismis, pero sa uli, sang napamatudan ko na Miss Jazz, hambal ko ti, depende na sa iya kung anong iya siniya nga mga desisyon. Sa naibaluan na niya, Miss Jazz, nga nakaibalo na ako, grabe pa tong iya sa panginwala. Sa prangka nga sugilano, naagyan namon niya nga
kada kaon namon, kada abot niya na iya, Miss Jasya, ang amon sinipag ilinawaya. Ginapasulod lang na namon ang amon si makabataan, kag maghagay kami kakamog. Kay siling ko, ano gibla, sino ang gusto nga pilion? Kay ginpapili ko siya, Miss Jas, kung sino ang pilion niya. Ti isang ulihi, isang una, wala pa siya gasabat-sabat. Ginakadlawa niya lang ko, ngambal siya pati-pati, kaman sa mga hambal sa iban. Pero ti siling ko, ginprangka ko siya, ang imo sini nga ginapakita sa akon, nga daw mas bugnaw kapaya sang sa yelo, ginambalan ko siya, Miss Jazz. Siling ko, wala nagisang init ang aton sini pag inupdanay bilang mag-asawa. Ang ginapakita mo sa akon, nagapamatuod lamang nga wala ka nagana sa akon. Kag sino ining babae nga ni. Di wala, Miss Jazz, gatindog na siya dayon kag maglakat. Tigalalaan gid ko na. Asa sang uli, ginhambalan ko gid siya. This will be my last time kung ano gid ang kamatuoran. Gusto ko nga pili ka ang babae o kung kami. Naglalain gid siya, Miss Jazz. Sa ulihi, sa nagsulod siya sa kwarto, dito, Miss Jazz, ginlagas ko siya mo kay ang tendency sa bana ko malakat na siya. Di ginlagas ko siya, kaging pamangkot ko siya kung ano ang problema. Kag papilion ko na gid siya, Miss Jazz, kung kami o kung ang babae. Abi mo, Miss Jazz, kapasalamat ako kay at least kami ang ginpili niya. Kag didto, ginako niya. Didto nagilibion siya sa akon. Kag didto, Miss Jazz, nangayo siya sang pasaylo. Una-una daw, hindi pa ko magpati, Miss Jazz, kay syempre, kung sa ano pa, bugbog sarado na ang akon si Tagipuson bilang asawa, sinuman abi nga asawa ang hindi masakitan sa ginhimo sa imoban na ngakti ginluiban kaniya. Plus pangadaan ng mga kabataan kami. Okay lang, Miss Jazz, kung ako ya kay dako naman ko ang mga kabataan namon niya. Amo ginang ginasakitan sang buot ko. Pero kinanglan dapat ginang magpili siya. Di mayo man, Miss Jazz, ginpili niya kami. Una-una, ginatagang ko sa tsansa nga i-prove sa akon nga i-prove sa akon nga nagbago na siya. Pero amo to, Miss Jazz, sang ginhambalan ko siya nga I'll give you another chance. Nagpromise siya sa akon, Miss Jazz, nga bulagan na niya ang amo nga babae. Eventually, Miss Jazz, kapasalamat ako. Kay ako, bisa nagpakatiga ako, Miss Jazz, pero ang para sa akon tuya daw ginahatagan ko lang bala siya, Miss Jazz, ang dose of his own medicine. It's because nga ang iya siniya nga ginhimo sa akon, hindi man manami. Kag ipabatsyag ko man sa iya, Miss Jazz, nga masakit para sa akon ang gihinimo niya. So amo to, Miss Jazz, amat-amat nga nagbago ang bana ko, amat-amat nga nagmayo ng amon sining relasyon, kag daw kaangay na sa una namon nga mga tinuig sangging kasal kami. So abi mo, Miss Jazz, sa akon man lang tutaming ang akon sining pagpangamuyo sa mahal nga makaako nga kabay pa. Ubayan ang bana ko kag magbago na siya. Amo na, Miss Jazz, ang akon sige luhod-luhod gid kada gabi kay ako nagapati nga may ara sang Dios nga dako-dako nga nagapamati. Kay hindi gid ko gusto ya wala, Miss Jazz, nga hambalon sang iban nga mga tawo ang amon sini mga kabataan. Okay lang sana siling ko na ako. Kay okay na ko, dako na ko ya, may buot na ko, damo na yang mga pagtilaw ang nagyan ko. Pero mga kabataan ko, amugid ang akon sige na ulikdan. Sa uli, Miss Jazz, napamatud-an ko gid. Ako mismo nakapamatuod nga wala na sila sang babayi. Kag asa subong sang ginasulat ko ining akon sini iya nga sulat. Kapasalamat ako sa grasya sang Ginoo, nagbago na ang akon sini nga bana. Ang bana ko nga nakilala sadto amo na ya. Nagbalik na siya sa iya sini kinaiya, Miss Jazz. Kaya pasalamat ako sa mahal nga makaako. Kabay pa, Miss Jazz, sa mga tagan man sang leksyon kay inspirasyon ng imo sining mga tagpalamati. Madamo nga salamat sa imo, Miss Jazz. Kag ang aton sini iya nga tagpadala, ang aton sini nga letter sender, ang nagapakilala lamang sa kay Jeneline. Salamat kay Jeneline sa imo sini iya matahom nga kasaysayan. Well, amo na ginatawag no sa mag-asawa sa tanan dira, I'm sure no maka-relate gid sa may mga spouse na may ara na sa asawa ka mga kabataan, pamilyado na. Ang married life is not a bed of roses always, no? Sana silang ko na gani kaangay sang rosas ngati may tunok man sa idalom, no? Wala sang mag-asawaya nga perfect ang relasyon mo, no? Hands up the bacon, perfect ang in your relationship.
No, nobody's perfect, no? Individually, wala perfect, no? Wala perfect nga employer, wala perfect nga employee, no? Wala perfect nga tao. Sana siling kuta, how much more wala sang perfect nga pag-asawahay. Pero amo lang dadraya ang pinaka kaptanta, no? Kita nga may mga pamilya na, kita nga may bana na, makarelate gid ako kag kamo dira nga may mga pamilya na, no? Nga bisan sang aton sini nga makahuyangan, no, may arab lang aton sini iyang frailties bilang mga tao, bisan sang aton sini iyang mga weaknesses, no? We are willing to give chance to others, no? Especially sa aton sini nga spouse. Ti kaangan ni Janeline, no, naghatag siya sang tsansa sa sini nga bana, no? Love is lovelier the second time around, ika nga, no? Bisan amo na tong natabo, no? Although nga grabe man ana agyan ni Janeline kag kabay patani sa mga bana dao ang asawa ya wala na iya ginapasakitan, wala na iya ginasakit, especially physically, emotionally, mentally. Instead ginapalangga niya dapat kay amo na yang gusto sang Dios, no, sa mga bana dira, or pwede man in order for us to be fair sa mga asawa man kag sa ila si bana, hindi man kita ya magsakit sa aton sini mga bana, no, physically, emotionally, mentally, no, kay ang gusto sang Dios sa aton niya nga kung ano man ang ginisa sang Dios, no, amo na siya dapat mag-isa ina. What God has joined together, let no man put asunder. Bisan ano matabo tinduganta. Just like sa kadjanaling natagan nga tsansa iya sini nga bana, apisar sa natabo kag ang iya sini iya nga pinakataming ang pagpangamuyo, no. Another nga testimony, no, nga lately daw parte sa prayer ang aton sini iya nga mga ginabaton diri ang nagabaton sa ila sini iya nga ang nagapadala sa ila sini nga sulat kag ang ginabaton ko din nga mga sulat kinabasa ko, usually ang ila sini iya nga taming ang prayer, no, kaang kay Janeline. Ti amo na tong natabo, ha, no, grabe nga mga pagtilaw, grabe nga unos, how much more sa kay Janeline nga siya gid ang natungdan, ano ay han kasakit sa iya sini tagipuson kun amon ginamo to siya sa iya sini nga bana, no, na pamatud-an niya pa nga tuod gali nga may kirida o kung may number 2 ay sini nga bana, no. Pero amo na ang pagpangamuyo ni Gina na nakahatag gid sang kasulbaran sa iya sini iya nga problema upod sa iya sini iya nga bana, no. So salamat gid Ginaline sa imo sini matahom nga kasaysayan kabay pa nga nakuan ini sang leksyon kay inspirasyon labi na gid sa aton nga may mga bana kag asawa na, no, sa mga pamilya na dira, no. Amo na bala kun ang imo sini nga bana yati nakaagi nga grabe gid aya sini nga weakness, no. Dira siya abi na natumba, dira siya abi nagluluhod gid bangod sa iya sini nga kahinaan, no. Kabay pa nga kita nga mga asawa, no, hindi naton niya dali-dali nga buhian sila, no, although nga kasakit sa ginahimo nila. Instead, no, buligan naton sila nga makatindog, no, kay it takes two to tango sa mag-asawa, no. So kinahanglan be there for each other, help one another, love one another, understanding dapat gid sa isa ka isa ara, no, isa sa damo nga mga ingrediente sa isa ka successful marriage, and number 1 is prayer, no. Sa nasiling ko na kun ara sa tunga ang Dios sa mag-asawa sa ila sini iya nga family matters, kun ginapatunga ang Dios wala sang imposible, no, wala sang unos nga hindi malampuwasan. Kaangay ni Janeline nga ginpangamuyuan niya gid ang iya sini nga bana nga nagpangirida pero nagbalik man by God's grace, no, and love is lovelier the second time around. Salamat gid Janeline. Kung kamo mayra man sa kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipadala, no, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Ang aton sini nga words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible, mga kabombo, this is taken from the book of Philippians 4:1-9, no. Diri nagasiling, therefore, my brothers and sisters, you whom I love and long for, my joy and crown, stand firm in the Lord. In this way, dear friends,
Grabe na di ang mga mga dinalan sa sining Bible verse sa Philippians 4:1-9, no? Rejoice in the Lord always. I will say it again, rejoice. Let your gentleness be evident to all. The Lord is near. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition. This is for you, Janeline, no? Napamatud-an ni Janeline. Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Salamat kayo sa paupod lang kita sa panahon, mga kabombo, tubtubwas. Inisagapon ni inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz, the Jesus-Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio